Department of Public Works and Highways, Iloilo City Engineers Office kag National Irrigation Administration plano nga magtukod sang drainage bilang sabat sa pagbaha sa distrito sang Mandurriao. Yaring balita nga aton gintutukan. Masaming nga ginabaha ang distrito sa Mandurriao, partikular sa Dalan de Leon. Sa tion nga magbubo ang mamunog nga ulan, apektado man ang mga kaiping nga barangay. Sa tupad namon nga barangay, amo ang nagabaha-baha, pariyo na sa Uñati de Leon, tigaling ang ila tubig, wala sa dire, wala nagailig pa, kay ang drainage wala pa matapos. Gani ginpadulungan sang Department of Public Works and Highways kag National Irrigation Administration ang lugar. Plano sang ahensya nga magtukod sang drainage bilang solusyon sa problema. Kung makalapos kami or makaagi kami liwat sa duwa ni ka subdivision, amo niyang gina-negotiate namon. Kaina sang aga ginusoy sa mga persona ang lugar agud i-retrieve ang irigasyon nga nagakonekta sa Pavia, Hibaw-an kag Mandurriao agud may agyan ng tubig samtang wala pa maumpisahan ang proyekto. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.